Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Lasay sa 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga Webes, Marso 12, 2020. Makitaan kag mabatean man live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga pangulong dinalan. Una kita sa mga balita lokal. 2 patay, 1 pilason sa shooting incident sa syudad sang San Carlos. Technical assistance sa isa ka provincial board member lakip sa person under monitoring bangod sa COVID-19. Sa balita national, mga hoarders sang alcohol kag face mask arestohon kag pasakaan sang kaso. 4-day work week ipatuman sa tanan nga opisina sang DOLE. Sa balita international, global death toll sa COVID-19 naglambot na sa masobra 4,000. Sa sports balita, NBA gin-suspend ang season matapos nga may basketball player nga nag-positibo sa COVID-19. Sa balita entertainment, Tom Hanks kag iya sining asawa nagpositibo sa COVID-19. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
nga mensahe wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa bisan anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon. Una sa aksyon! Lasay sa Jess Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Duang patay samtang isang pilason matapos ang pagpangluthang sa tatlo wala pa makilalang mga suspect sa isa ka gasolinahan sa may corner FC Ledesma kag DC Ledesma National Highway sa may Barangay 2, Syudad sang San Carlos. Launa 30 kinasang hapon ang nabatay ang kilala kay Nole Mercado, 48 anyos, residente sa Fatima Village, Barangay Rizal sa mga syudad kag ginakabig nga high value target drug personality sa kapulisan. Patay man si Danilo Dolientes, 47 anyos, kamaigo sa dughan samtang pilason ng asawa sini nga si Rowena Dolientes, 47 anyos, tran residente sa Candaon City, Negros Oriental matapos na sa labata. Sulok kay San Carlos PNP OIC Major Mark Hungko, nagabakas ang prutas sa merkado sa tupad sang gasolinahan sa hinalit na lang nag-abot ang tatlo ka mga suspek nga sakay si sa motorsiklo kag gintiro sa merkado. Nakadalagan pa sang ginsit to 20 metros ang biktima apang ginagas sa mga suspect kag liwat kag gintiro nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Sulong kay Hongko sa unang pagtiro nasa labat ang mag-asawa nga nakangkon sa kalan-an malapit sa lugar kundi una gintiro ang biktima. Palayag pa sang hepe natabuan nga may duha ka mga pulis sa lugar kag una sila gintiro sa mga suspect. Rason nga nagbalos sang tiro ang pulis apang wala na malagas sa mga suspect nga nagpadulong sa oriental nga direksyon. Suno sa kapulisan, posible may angot sa droga ang rason sang krimen. Na-recover sa crime scene ang 7 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas nathang, 2 ka basiyo sang 9mm caliber pistol kag pila ka mga bala nga wala pa makalupok. Ang atong biktima, ma'am, na-identify natin nga si Noli Mercado, no? Sulo sang investigasyon natin nga si Noli Mercado gabakal sang putas, no, sa may putanda, tubang isang McDonald's. Kag iniya gulpila siya ging lutang. Nabatian si San Carlos PNP OIC Major Mark Hungko. Isa naman ka technical assistants ng provincial board members ng Negros Occidental ang person under monitoring sa coronavirus disease 2019. Sunod kay Gobernador Eugenio Jose Lacson, ini nga empleyada ang kalakip sa mga nagtambong sa aktibidad sa Philippine Councilors League o PCL sa syudad sang Pasay sadtong Pebrero 27. Pila ka adlaw ang nagligad sang ining makabalik report sa Kapitolyo, ini siya ang nagbatsyag sang hilanat. Dugang pa sang gobernador, ini nga empleyada ang nakuhaan na sang swab specimen sa Doña Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital kagin padala na sa Research Institute for Tropical Medicine Iloilo agod ipaydalom sa laboratory examination. Sa itong Miyerkules, isa ka persona sa Negros Oriental ang nagpositibo sa COVID-19. Ining isa man sa mga nagtambong sa aktibidad sang PCL. Nag-upod lang ni siya sa PCL sa Manila. It's been 13 days and no counselors are complaining of any The person was with the counselors. Siya man lang ang nagreklamo nga lain matsyag niya. Ang kabahin sa pagpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson. Sa dugang pang balita lokal, nagabot na ang 80 sa 170 ka mga forehead thermometer ang ginbakas ng gobyernong probinsyal sa Negros Occidental agud gamiton sa pagwasang temperatura sa mga nagabot nga pasahero sa Puerto kag Bacolod Silay International Airport. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, kabahin ini sang tikang sang probinsya agud mamonitor ang mga pasahero batok sa COVID-19. Ini ang gamiton sa Puerto sa siyudad sa San Carlos sa Escalante. Ginpanawagan sang gobernador sa lokal nga panguluan sa Bacolod nga ini ang ipatuman man sa mga puerto sang syudad sa Bradco kag Banago. Apang kung wala pa makabakalang syudad, ginpahayag sang gobernador nga handa man ang gobyerno probinsyal sa pagpagamit sang sininga mga thermometer. Sa karon ginaulat na lamang asang probinsya nga magabot ang ginmakalman nga personal protective equipment o PPE batok sa COVID-19.
Ginsuspender naman sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang paggamit sa mga empleyado sang biometric attendance system bilang precautionary measure sa coronavirus disease 2019 ug COVID-19. Sa sulat nga ginpadala ni Safety and Security Division Head Special Operations Officer 2 Renelo Lastiere kay Governor Eugenio Jose Lacson, iya ginsiling nga kinahanglan nga magpreparar ang probinsya bangon makaalarma na ang kaso sang COVID-19 kag naglambot naman sa level sang state of health emergency. Sunod kay Lastiere, magabalik anay sa manumano nga pag-log-in kag log-out sa logbook ang mga empleyado. Ginpahayag naman sang gobernador nga temporaryo lamang ini nga ipatuman kag ibalik kun mahagan-hagan na ang peligro sang virus. Ginpatuman ang biometric attendance sagud ma-monitor ang oras sa pagsulod kag pagpauli sa mga empleyado sa gobyerno. Sa dugang pang balita lokal, ginmando ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga technical assistance ang provincial board members pati na siya mga staff nga magpaulit ng temprano kag magpahuway. Hindi matapos ipaidalon sa person under monitoring kon PUM sa coronavirus disease 2019 ang sa technical assistance sa provincial board member. Suno kay Ferrer, ini nga mando ang ginbase sa rekomendasyon ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tomimbang. Suno sa Bisig Gobernador, ini nga may empleyado ang posibleng ipabalikon sa trabaho sa Lunes o kung depende sa kung sino o saan o mahibaluan ang resulta sa swab test ng PUM halin sa RITM. Sunog kay Ferrer, diri man may baluan kung dapat bala magpatigayon sang pag-sanitize o kung disinfect sa Kapitolyo. Ginkanselar naman ni DepEd Bacolod OIC Division School Superintendent Gladys Ameline Sales ang natala nga graduation rites 2019-2020 sa tanan nga mga pampubliko nga buluthuan sa syudad sa Bacolod kasunod sang executive order ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Gin-abi-abi man ni Sales ang mando sa alkalde para sa seguridad sang pumuluyo bangod sa issues ng COVID-19. Sa pagpakigsapol ni Sales sa tanan nga ahensya sang gobyerno sang syudad, nahisugtan nga sining bulan sang Marso, kanseladong tanan nga commencement exercises sa daycare centers, elementary, high school, kag colleges. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 16 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you. And let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay.
Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Isang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis. Una sa aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginmando sang DTI sa mga retailers nga limitahan ang mga malugbaka sa tagduwa ka botelya lamang sang alkohol. Suno kay DTI Undersecretary Ruth Castello, hindi pwede magsobra pa sa duwa ka botelya sang alkohol ang mabakal sa mga supermarkets sa mga grocery stores anuman ang size sini. Suno kay Castello, tuyo sini nga malikawan ang panic buying. Gin pa siguro man sang ahensya nga papanaugan sang penalidad ang sinuman mapamatud-an nga nagabusa sa sitwasyon agud makapresyo sang mahal. Suno sa DTI, wala sang rason nga magpanic buying ang publiko bangod supesyente ang supply sang alkohol sa Pilipinas. Nagpaandam naman ang palasyo sang Malacañang arestohon kag pasakaan sang kaso ang mga hoarder kunang nagatagaw sang alcohol, hand sanitizer, face mask kag iban pa nga basic kag key commodities nga pangontra sa coronavirus disease ukon COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, papanaugan sang penalidad ang sinuman ang mag-abusar sa sitwasyon bangod rason lang ini nga magsaka ang presyo sa mga balaklon. Una na nag-apelar ang palasyo sa publiko nga hindi mag-panic buying kag hindi magtipon sang sobra-sobra nga supply. Samtang ginpahayag man sang tiglikom nga liwat magasapol ang Interagency Task Force on Emergent Infectious Disease para istoryahan ang urgent measures para sa pagresponde sa COVID-19. Ipaidalom naman sa test para sa COVID disease 2019 si Presidente Rodrigo Duterte sa piyak nga wala sang sintomas sang mga virus. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, si Duterte kag anay aide nga si Senador Christopher Bongo ang ipaidalom sa test sagud masiguro nga healthy kag fit sila kag mahimo ang ilang trabaho bilang empleyado sang gobyerno. Suno kay Panelo, iniba si man sa abiso sang health officials bagod adlaw sila nagistorya sa linlain nga mga tawo ilabi na sa mga cabinet officials nga karon nagpaidalom na sa self-quarantine matapos ma-expose sa mga nagpositibo sa COVID-19. Sa katapusan nga balita national, ipatuman naman ang 4-day work week sa tanan nga empleyado sang Department of Labor and Employment sa bugos nga Pilipinas. Lakip sa mando ang mga empleyado sa Dole Central Office sa Manila, regional offices kag attached agencies nga nagalakip sang Employees Compensation Commission, Institute for Labor Studies, Occupational Safety and Health Center, National Conciliation and Mediation Board, National Labor Relations Commission, National Maritime Polytechnic, National Wages and Productivity Commission, Philippine Overseas Employment Administration, Professional Regulation Commission, kag Overseas Workers Welfare Administration. Sa ginpermahan nga administrative order ni Labor Secretary Silvestre Bello III, umpisa Marso 16 Lunes, tubtob Huwebes na lamang ang opisina sa mga nasambit nga ahensya, apang pulo ka oras na ang ila trabaho kada adlaw, lakip na ang meal periods. Posible sila magsunod las 7 o kun alas 8 sang aga, kag mag-off sa trabaho las 6 o kun alas 7 sang gabi. Ang mandong lakip sa tikang sang Dole, agud malikawan ang paglaptas sang COVID-19. Una sa balita! Una sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time. Ugali ang paginoom sang DTX 500 baw na DTX 500
Ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties sa charantine nga nagapanubos ang glucose visine nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlawang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Sa problema naman sa allergies, ang mighty sing alkaline nga vitamin C may metasin nga antihistamine properties, ginapanubo ang histamine level sa imulawas para makontrol ang allergies. Isa man ukon sa mga pilas naman nga kadugay mag-ayo kag katol-katol sa panit, mag mighty C na ang alkaline nga vitamin C manami ni sa tanan nga sang skin diseases. Detalye sang Balita International Sports kag Entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon
Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by the new Emperador Double Light with imported brandy. Drink responsibly. Una sa balita, una sa aksyon. Sa detalye na sa Balita International, naglambot na sa 4,633 ang narecord nga napatay sa naglain nga pungsod sa bugos nga kalibutan bangod sa COVID-19. Sa nasamit nga record, 3,169 ang gikan sa China nga nagka-record sang 11 kapatay sa sulod lamang sang 24 oras. Naglambot man sa 196 kapatay ang bago nga na-record sa Italy, rason nga naglambot na sa 827 ang napatay sa nasamit nga pungsod bangod sa virus. Ang Iran ang may 345 nga napatay, samtang 66 naman sa South Korea. May mga na-record man nga napatay sa France, Spain, Germany, USA, Switzerland, Japan, Netherlands, UK, Belgium, Lebanon, kag Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita, ginsuspend sa NBA ang karong nga season sang liga matapos kinaga positibo sa COVID-19 ang isa ka player sang Utah Jazz. Ang resulta sang test na nagwa antes magsugod kuntaning hampang sa tunga sang Jazz kag Oklahoma City. Wala ginhingad sang NBA ang player pero nagwa sa mga US media report nga si Jazz center player Rudy Gobert ang positibo sa infection kag wala ini sa arena. Nagpositibo man sa virus ang teammate ni nga si Emmanuel Mudiay. Sa karon ginatalakay sa NBA kung bala i-delay ang hampang o kung padayunon pero himuon nga closed door. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato naman nga Balita Entertainment, lunsay nagpositibo sa COVID-19 ng aktor nga si Tom Hanks kag asawa sini nga si Rita Wilson. Mismo ang aktor ang nagkompirmar sini pagi sa pagpost sa iyang Instagram account. Sunod sa 63 anyos nga actor, siya kag ang iya asawa ang yara karon sa Australia. Naka-eksperyensya sila sang pagpalangluya, sipon kag palanakit sang kalawasan. Ang iya asawa naman nga si Rita ang nagahilanat kag bango diri, nagpa-check up sila kag ginpaydalom sa test kag nagwa ang resulta nga positibo sila sa nasambit nga virus. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:32, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Marso 12 tuig 2020. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!